babaye nga nagdalaw sa PGP diri sa distrito Sangaro sa Ianobyo. Nakuhaan sa pinaka-plastic sa kinakatihan Cebu nga nakasulod sa improvised nga uling. Husto na lang maghilibiyon si Vivian Gustilo, 36 anyos sang Zone 3B, Barangay Kalumpang Molo, matapos ginaresto bangod nakuhaan ini sang illegal nga mga droga sang nagbisita ini sa Bureau of Jail Management and Penology sa aong kaaharo alas 6 ang gabi, Agosto 9, 2023. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Jail Superintendent Charles Anthony Dohelio, ang warden sang BJMP, iyagin pahayag nga nagsulod sa pasilidad si Gustilo, ako didulong ang gatas, mga soft drinks kag uling sang iyang anobyo nga napreso tungod sa illegal nga droga. Sang ginrikisan ang dala ni Gustilo, ginkatingala sang searcher ang pinasahi nga uling nga masana kon tanawon kon ikumparar sa original nga uling. Ginisa-isa diri check ang uling kag ginpalpag sa martilyo. Nadiskubrihan diri sang otoridad sa nabuka na ang improvised nga uling, kahoy gali ini nga ginpentahan sa duwag itom, kag diri nakabutang ang nakaputos sa gagmay nga straw sa soft drinks ang ginapatian Cebu lakip ng improvised tutor. Sandig sa ilang investigasyon nga ikaduha na ini nga tion nga nagbisita si Gustilo kag sinilang naaktuhan nga may dala sang illegal nga droga. Yara sa 7 ka gramo ang bugat ang na-recover sa ginapatian Cebu kag nagawalor sang 46,600,000 pesos. Kaya ang ginadalaw niya di ang iya kunong nubyo-nubyo ni adolescent niya sa una. Karon nakahunong naman sa Haro Police Station si Gustilo kag magapangatubang sang kaso sang Section 5 sang Republic Act 9165. Kag ini si kabanderang Aaron Rifoyo, nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.